Sa Good Vibes, naging kontrobersyal ang waiting shed nga ginhimo nga kiosko sang grupo sa mga deaf sa Bacolod City. Para sa ila, dakong ilang pagpasalamat bangod sugdan sila nga maghimo sang kiosko sa plaza para may lugar sila nga matipunan. Yaring report. Kultura na sa mga deaf nga magpadulong sa plaza kag didto matabo sa kasubong Manila nga mga deaf ukon bungol. Sa una, sa mall sila nagatililipon pero may mga tion nga kung tuman na sila kadamo, ginatabog sila. Galing na pinsaran sa Bacolod Integrated Deaf Association o Konbida, nga ayoon ang lokal nga panguluan sa Bacolod City. Gang isa sa mga waiting shed sa plaza ang himuon nila nga kiosko. Sunod sa kay Joan Briones, ang coordinator kag founder sang grupo, plano nila nga magbaligya diri sa mga pagkaon kag produkto nga himo man sa iban pagid nga mga persons with disability. Case niya, sir, because siya mismo, she paints and produces bags and wallets. And yeah, you paint. Ang ginasell na yung other places ang ilang in obra. And they can do painting here nga makita sa community. We have friends who have children with autism who paint well and they sell their products too. They can come here and show their skills and their talents. Tatlo pa lang kaadlaw nga ginaobra ang kiosko kag wala pa mahuman. Nagapadayon pa ang ilang pag-obra sini. Plano sa grupo nga magigyo man sa bulig sa grupo sa mga artists para mapatahong pagid ang ilang kiosko. Ang presidente nila nga si Lafonsa Latosa, nalipay kay natagaan sila sa lugar nga makatipon-tipon kag makabaligya. Lugar man lang kuno ang ilang ginahingyo sa LGU, kaluyag nila nga makabaligya man para may pondo nga magamit ang grupo. Feel very happy. I really want to thank the government for giving the deaf a chance for us to do business, this kiosk. Then just like go around and soliciting, asking for money in different malls, asking for money from people. But the deaf can. This is now, we own this and we're going to sell. We are going to cook vegetables, food. We're going to sell it. And the deaf lives are going to improve. Uliyag nila nga ipaidalom sa training pagid ang ilang mga kaupdanan para makahimo pagid sila sa iban nga produkto nga pwede mabaligya. Hindi sila gusto magpangayo kayo. Luyag nila nga magpaningwa. Nag-trending ang picture sa ilang ginahimo nga kiosko sa plaza, kami naga-question kung nga may nagtuhaw nga do tiyanggi diri. Patag sa grupo, nagasugod pa lang ang construction. Mismo gani ang mga deaf man kag ang ilang mga abyan ang nagbinuligay sa pagtukod sini. The longest time, the deaf needed a place. Okay. Usually, the deaf would go to the plaza to look for deaf friends, expecting that there are deaf there. Before, may ara, but now wala na. So we asked for it. Cebu, Manila, Quezon City, Iloilo, Siquijor, Dumaguete, they have deaf places in the plaza. Bacolod, wala. Susubungin sa tagaan atensyon. Now may ara na. Yes. Sa Victoria City, natagaan man sa pwesto sang LGU ang mga deaf. Sa subong, may plano nga pangitaan sila sang syudad sang iban nga pwesto. Ilabi na nga natala na nga i-rehabilitate ang plaza sa Bacolod. Para sa grupo, okay lang. Basta sa gihapon, matagaan na sila sa lugar sa syudad kung sa diin makatipon-tipon kag babatsagan nila nga kabahin sila sang susyudad kag para makapanikasog man sila para may income man sa kada adlaw.